Mga puso local government sang Kaluya na talana kay pedalo mang banwa sa state of calamity bangod sa halit o epekto sang oil spill. Duwa ka mga island barangay sa Gutaya, Palawan nakitaan man sang epekto sang nagtagas nga langis. Ini ang gitutukan ni John Sala live nagikan sa Kulasi Antique. John? Adrian, Kate, padayon subong ang ginapatigayon nga coastal cleanup sa mga katapos ang Philippine Coast Guard kag local government units sa Kaluya Antique sa mga areas sang banwa nga naapektuhan sa naglutad nga oil spill. Naglapad ang halit sang oil spill sa 3 ka mga barangay sa Kaluya Antique. Sa videong inpadala sang residente sa sitio Sabang, makita ang pagtapik sang langis sa mangroves. May nakitaan man nga patay nga lukos. Sa impormasyon gikan sa Philippine Coast Guard Western Visayas, 4 kilometros ang shoreline ng apektado sa sitio Sabang, Barangay Tinugbok. Samtang 2 naman kilometros ang shoreline sa sitio Liwagaw, Barangay Sibolo, kag Barangay Semirarang nakitaan sang langis. Sa ginabanta, masobra 80 ka drum sang langis nga nagtagas, yara pa lang sa kapinapulo ka mga drum ang tigayon nga nakuha. 569 ka mga pamilya o kung masobra 2,000 ka mga individual ang apektado kalabanan mga manugpangisda. May napulo naman ka mga pamilya sa sitio Liwagaw nga nag-evacuate. Ginadumilian sa karon ang pagpangisda sa mga apektado nga lugar. Bangod sa epekto sang oil spill, plano sang local government unit nga paidalom ang banwa sa state of calamity. Fisher folk, so siyempre hindi na sila makapangisda, hindi naman sila kapang activity sa paggawa sa mga shell. So ang pinaka burden namin dari ang amon nga mga mangroves. So dapat din ang napektuhan ka mangroves namon, so may makita nga mga isda nga may mga patay na nga mga isda. Suno sa Kaluya LGU pagpanghangkat ang mabaskog nga hangin kag palod. Utang nga may pila ka mga lugar nga hindi gilayon malabuot sang LGU ilabi na sa sitio Liwagaw. Ang pinanamon ka problema ang pag-ubra ka oil spill bomb, so para makontain naman ang pagrapta kang oil spill diri sa Semirara. So nag-initiate kami, so maubra ka improvise nga oil spill bomb, so nagpangayo kami bulig sa amon nga mga kalapit nga isla para magdayanihan. Plano man sang local government unit nga magpasaka sang kaso batok sa kompanya sang barko nga naglugdang sa Oriental Mindoro sa din ginapatihan naghalin ang oil spill. Nagakahangawa naman ang pila ka mga manugpangisda sa banwa sang Kulasi sa mga epekto sang oil spill sa ila palabuhian. Dakogit si Roy nga alit kaya iti ang mga isda na kalamatay mga isda na mong sa may oil spill na. Samtang naglabot naman sa Barangay Concepcion kag Barangay Algeciras sa banwa sang Agutaya, Palawan ang oil spill gikan sa naglugdang nga MT Princess Empress sa Nauhan, Oriental Mindoro. Suno kay Agutaya MD RRMO Officer Jonel Guarin, may nakitaan nga langis sa seagrass kag waterline sang mga baruto sa baybayon nga sakop sang 2 ka island barangay. May gidlatag na nga artificial oil spill boom agot hindi maglaptang langis yang ginapahayag malayo pa sa mainland sang 2 ka mga barangay. Kate, sa update nga ginhatag sa Philippine Coast Guard, naglabot na sa 4 ka mga barangay sa banwa sang Kaluya Antique ang naapektuhan sang oil spill. Ini ginalakipan sa Barangay Sibolo, Barangay Semirara, Barangay Tinugbok kag ang nagdugang among Barangay Alegria. Forecast, Kate, sa PCG nga sa sulod sang 7 ka adlaw ang ruta o kun ang agyan nga direksyon sang oil spill ang padulong sa Cuyo Group of Islands sa Palawan. May nag-abot naman ng aircraft dito sa Semirara nga nagdala sa PPE, dugang PPE para sa oil spill team nga nagapatigayon sang coastal cleanup. Ang kompanya naman nga nagapanag-iya sang naglugdang nga barko ang may na-hire na nga kontraktor nga magapanguna sang coastal cleanup operations. Total Kate nga oil debris kag oily water mixture nga nakolekta naglabot na sa 3,200 liters no sa PCG. Masobra naman 25,000 ka mga individual ang apektado base sa datos ng DSWD6. May lauman naman sila nga cash assistance gikan sa ahensya pinaagi sa emergency cash transfer. May araman nga dugang nga 2,700 food packs nga natalana nga pagadalon sa Semirara gikan sa Concepcion, Iloilo. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.